Aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon radyo. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Ari kita, observation report sang aton patrol sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon, si Aksyon Eden, Arasubong. Dali lang. Warat siguro pa. Basta do Biyernes, Aksyon Eden among. Kay Milili Oligo, good morning. Kay Hinida Ordonez, subong man. Kay Elvira Hilugo. Kay Nathan Burumio from Panakiaw, Isabela. Tamyaw ko tanan nga pumuluyo sa Maragay Panakiaw, Isabela. Sitio Solbod. Gasigabong gikono. Burumio kag Hermohino family. Sige na. Tamyaw man ba Nisa Star Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky de Alagnon, Noel Amar kag Alex Muntisa siling ni Milili Oligo. Kay Candido Hildore, good morning. Gamonitor sa Barangay Sumag. Taga Sumag, good morning. Kay Inday Blasa, good morning man. Kay Huma Lumina. Kay Maylin Tadia, good morning. Panamyaw ba na ko Joseph Espirito, taga Aklan. Sige. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Olive Tababa. Kay Rosalina Ariano Espadero, good morning. Kay Jinky de Alagdon, happy Friday morning. Morning kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael, Lily King, Rimar Suato, Imperial, Alma Uligon, kaya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, bao si Utay Benedicto, tamyaw kuno si Jik Hinubata Jr., Kilat Fernandez, John Longhair Priego, Raul Tata Perez sa Plaza Mart, naga-monitor adlaw-adlaw. Si Roland Guarino, gamonitor man sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino and family. Taga Paglaom Village na good morning. Ayos na ang aton patrol? Okay Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Thank God. It's Friday. Nadasig lang na, Aksyon Fred, no? Dugay-dugay, bensin ko na 18 pa na, nay man. Ay, ang 18, medyo pulo palimtan lang anay na, kay kadlikados ng pizza. Matya ko do, ma-enjoy gid ako. Mapungko gid ko sa una nga pulungkuan. Ipakita mo ito mo lang imo. Sininga kostyom. Amo nang excited. So, akay kabalo ko mo si Action Fred. Ano sa mga frozen. Mawig ni sa laba, man. So, ganyan karapansel para laba man ang imo buhok. No, kay puti naman ang tugpunan mo na lang. Para sadya kita. Pero tayo salamat kita Action Fred. Kaya unlike nagligan nga tuig, amo man ang sitwasyon yapo no pandemic man. Pero wala sa mga party, wala po sa party. Ginadumihian yun, bisan 50% capacity para kay mas delikado ang yung subungin nagbaganhaga na kay tikagapon gani ang Western Visayas nagka-record lang sa 27 kabag-ong ang kaso sa COVID-19. Ang Bacolod, anom lang ang Negros Occidental, siyam. Kumparar mo ba lang naglilingad ng mga binulan, Action Fred nga nag-trade with Zeps ko kaya, ma-record sa sulod sang isa lang kaadlaw, may mga backlogs pa ina. Good improvement na. Kagapon, Action Fred, share ta lang, nakita ta sa mga vaccination sites. Nga may kuwan mo, may katawhayan kumbaga sa mga vaccination sites. That's why gina-encourage lagi na nga sa mga ka-aksyon nga pwede ka mo magpadulong especially sa mga malls. Ang wala pa dira nakapabakuna, ang napalana mag-second dose, kag ang mapa-booster shot. Kaya gina-accommodate, mga walk-ins, gina-accommodate na gintubong. So, ginalangawa na lang po gani nga mga malls. Gahulat na lang mga vaccinators. Kung sino ang mapabakuna, unlike sa una nga nagang ginotok, yun, kag gina-issue, patakay wala sa social distancing, bangod sa paunahay sa pagpabakuna, pero subong niya siya dugid sa pauhay. Parehas ang dalanon, kasubong sa syudad sa mag-collaborate ay 7 minutos pala nakaligad. Matapos ang aton sinya curfew, usual gudya siniga kagahon ang damo tawong mga merkado mo.
Libertad Public Market, Burgos Public Market, pagkalas 6, bukas naman ang atong siningat Central Market. Subong nga aga pa kadamo na sa pamangkot sa kung presyo sa kwan, mga utanon sa pagpanakot, sa merkado. Ang paitan, Lisbon spread, 40 ng kilo, 60 naman ang kilo sa batuan, 180 ang sibuyas na pula, 80 pesos ang kilo sa sibuyas na puti, 40 pesos ang kilo sa kalamansi, 60 ang kamatis, 90 ang ahos, 140 ang carrots, 80 ang patatas, 15 pesos kada isa naman ang sayote, 180 pesos ang kilo sa pinada, isa kagatos ang magubing, 60 pesos kilo ang rabanos, 60 pesos kada kilong pipino, 60 pesos kada kilong pechay, at 90 pesos ang kilo sang repolyo. Mahal lang tanan. Rason nga dapat hindi tagid pag-uyangan ang aton sining kwan. Ang aton sining mga ginakaon, no? Kag pasalamat ko ta sa matag adlaw man nga tanan. So sa aton sinikaran nga ibang nga balita pagbalik report na nga diri man si sining nga palatuntunan. Mga ka-aksyon, aksyon ida na bosto din ka man sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa pagkalod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Share line na nag-aapekto sa Eastern Section, San Visayas, Amihan, ang nag-aapekto sa Luzon. Sa ibang nga lugar yaga, baha na. Perting ulan dito sa Leyte, wala opisina, wala klase, puwerte nga bukbos ang ulan. Diri sa ato ng Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, Bacolod City, maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang shear line. Kasarangan, tub-tub mabaskog ng hangin, gikan na aminan na sidlangan, pakadto aminan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kagang baybayon mangin kasarangan ang pagbalon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACE. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw,
sa piyak sang mga panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming.
amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station. Drug kag Insurgency Free Barangay San Negros Occidental ginpangimbulahan ni Gobernador Lacson sa year-end assembly sang Barangay Affairs. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Marlon Hilubia. Aksyon Marlon. Nagpatagayon sa 2021 year-end Assembly on Barangay Affairs ang Liga ng mga Barangay diri sa Negros Occidental. Si Governor Bong Lacson isa lamang sang ila sa ring naging bisita nga sa diin ginpangabulahan sang gobernador ang mga miyembro sang Liga sa development kag achievements sa ila sa tagsa ka mga barangay. Isa sa mention sa gobernador amo ang drug-free kag insurgency-free barangays sa nakalain-lain nga mga banwa kag syudad. Samtang kahapon, nag-courtesy visit sa kay Governor Bong Lacson sa Kapitolyo Provincial si NFA Administrator Judy Carol Dansal upod ang pilapas ka mga opisyal sang National Food Authority. Ini ang ginalikipan nanday Regional Manager Elvira Obana sang Region 3. Araman ang acting department manager nga si Elsa Lim kaibad pa sa mga opisyal sa amo nga ahensya. Ang kaaksyon o gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovaya. Mga kaaksyon, din ka man gabahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni account ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni account ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni account ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni account ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni account ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni Philippine Standard Time, las 5:07 na dire kita pagpatay sang babae sa sulod sang kompyuteran sa Barangay Banago, droga ang ginalantaw nga motibo sang Police Station 3. Police Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Good morning, Aksyon Fred. Report kay sa Bacolod na City Police Office. Droga ang isa sa mga motibo ginalantaw sa Police Station No. 3 sa pagpatay kay Alma de la Cruz, 41 anyos, kapamuluyo ini sa Purok Riverside Zone 2, Barangay Manago, City Ciudad sa Bacolod. Si de la Cruz, Aksyon Fred, ay may igo sa lotang sa iya ulo, kabangdanan siya sa kamatayon. Nakuha man sa bulsa sa biktima ang isa katutoy nga ginagamit sa pagsuyo sa ginadilian nga droga. Sunod kay Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station No. 3, si de la Cruz, Aksyon Fred, ang nakilala sila lugar nga nagabaligya sang droga. Magluwas ni ginasuspitsuhan man ang biktima nga asset sa mga otoridad. Nagapati si Pajarito, Aksyon Fred, nga posible may nakuha nga droga si de la Cruz nga wala mabayaran kag ginasukot ini sang iya na utangan. Sunod kay Pajarito, Aksyon Fred, ang bana hinablos kapakaisan ni de la Cruz ang napreso man bangot sa kaso nga illegal drugs. Gintiro si de la Cruz sa Martes ng gabi sa sulod kompyuteram sa Bangka Kamatis, Purok Riverside, Barangay Manago, City Ciudad sa Bacolod. Isa ka persona nga nag-helmet ang nagtiro kay de la Cruz ka nagpalagyo sakay sa isa ka motorsiklo. May ara nga mga subilyano no nga nagalata pag bisan gani sa pamilya man makinabusan niya nga naghambal nga naga-engagement no sa pagbaligya sa illegal nga droga. It could be possible nga lansihanay sa droga, Major. Possibility gid nga amo sina no kay tungod ang iyang nablos nga napriso man gani tungod man sa illegal nga droga nakahambal nga daw damo ini siya bala nga ginkulan droga nga tawag, meaning na ikuhaan mo items kag wala kang bayad, damo sa kamo ginikulan processing. So posible sir ginasukot na siya. Amo nang isa ka napanaon naton nga base kung ginasukot siya kag wala ginatubang na walang ginimo sa iya na lang. Personal ginimo ni siya nga pero matanaw ta ang kausa bala damo nang nagahambal na may kantanan sa mga bagay. Ang iya nga naka akong ginablos nga nakahambal sa akon nga aksyon na rin man siya tanin kay tungod nga may na diya nga bagay nga may utang ka ba o kung damo bala imo ginkulantro tapos may isa pa ka dako-dako man nga ginkuwaan mo nga wala mo man din bayaran o kung ginbudol mo bala nga mula something nga may istorya. Kay tungod nga iya nga inablos ni inbaybas man siya. That's why aram sa sabihin sa sulod sa kisuan. Police Major Richard Pajarito, hepe sa Police Station No. 3 sa interview sang Aksyon Radio. Report kay sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Mga kaksyon, di ka bangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10 na kay Rapi Libran. Good morning. Dira man kay Nobi Magapa nagamonitora. O sige. Kay Cherlen Arnaiz, good morning man. Kay Imbong Jocampo sa Maaw. Kay Manjo Arniho. Mayong aga lang. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Kay Francis Garces, good morning ga monitor sa kapian ni Maria P. Pamilya ni Pamplia, Capino. Sige. Kay Ima Alquila Kelstrom, naga-monitor sa Sweden. Taga Sweden da, good morning. Kay Ann Kasuyon, morning kay Nanay Lucy, birthday kapon. Watching sa United Arab Emirates. Kay Toto Ryan Balues Antikira, good morning Antikira, pamilya sa Sinda Consita, Balues pamilya sa Barangay Gintuban, Isabela, laminig kay Toto Itan Rael Antikira sa Barangay Robles, La Castiliana. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapya na
Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolom nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap na to resulta Small Town Lottery first draw 29-4, una nga bula 29 kag 4, second draw 30-22, ikadua nga bula resulta 30 kag 22, third draw 9-1, ikatatlo nga bula resulta 9 kag 1. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 649 kita ang jackpot 54,314,585. Kombinasyon in any order 12, 3, 29, 31, 43. Resulta sang 649 12, 3, 21, 29, 31 kag 43. Sa ilo kita 642 ang jackpot 6 milyones 19,007. Kombinasyon in any order 18, 39, 38, 11, 28, 3. Resulta sang 642 18, 39, 38, 11, 28 kag 3. Yari na ang Lotto Result. Las 5:18 na kay Rome Pasustinto. Good morning. Tanan nga stapo no tamyaw ya pinalangga iyang asawa Cristita Italia Pasustinso. Okay, thank you Gino. Watching from Japan. Kay Ning Asusina, good morning. Tamyaw ya iya pamilyada sa Barangay Punta Salong, Manapla. Kay Lino Palik, good morning. Sa Pandanon kuno Don Salvador Benedicto. Kay Aida Aluna, nagaupod sa aton, good morning. Taga Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Luis Aldas Senior, good morning man. Gamonitor sa Barangay Villamonte, Herbias 3. Taga Villamonte, good morning. Kay Martin Aliling. Kay Angela Gayundato Castillo, morning kuno sa Libanon. Kay Maricon Castillo, kag Gloria Moreno Carpio, Makmak Lausa sa Saudi Arabia. Kag sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Kay Lidimi Gumban, good morning. Alin sa Charito Heights, Granada. Taga Charito Heights, good morning. Kay Arsenio Yoruba Jr., gapamati sa Binalbagan, Bao si Star Mayo, niya Aksyon Fred. Snow are melting. Tama tunaw na. Sige. Basi ko nga magnipis na siya sa Minnesota State, USA. Star Mayo, good morning. Kay Milili Uligo, gamonitor sa Mambulak sila, si Kagawad Timay, Kagmunit Lobaton. Kay E.G. Lahos ang La Carlota, good morning. Kay Felix Gart, morning. Gamonitor dire sa Tabuilan, Cebu. Puerte, no? Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Abi dire kita, mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita City Hall. Upod kita kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Nagkadiho na sa nagkaigo nga schedule ang Public Order and Safety Office o Conposo City Legal Office kag Task Force Disiplina angot sa pagpatuman sang minimum health protocol sa bahin sang NGC ground nga masami ginadugok sa publiko ilabi na sa tion sang kagabihon. Suno kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Jolingo.
Mga personnel sa CLO ang natalana nga mga bulig sa puso team sa adlaw nga Lunes, Miyerkules kag Biyernes, samtang sila naman ang mga bulig sa adlaw nga Martes kag Huwebes. Dugang panidyo Linggo, base sa ginimo nga schedule, mga personel na lamang sa puso ang ginatugyanan nga mangin-in-charge sa lugar sa adlaw nga Domingo. Iningatikang suno pa sa opisyal ang isa ka pamaagi sa lokal ng pangaluhan sa Bacolod agud ipasiguro ang seguridad sa publiko batok sa padayon nga pamahog sa COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon artay hupon mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning. Tamyaya Sitiay Jutay Salinap, Tagda 3 Hinigaran. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning man. Kay Erwin Gonzales, morning. Diri sa Maawa, Dudoy Taiko Mario Dinas, Gapangape. Sige, good morning. May lang nga pagkapi-kapi. Kay Roy Labuyan, watching from Ormoc City, Leyte. Kay Bibi Gregorio Yolo, good morning. Gamonitor kami di sa poblasyon Don Salvador Benedicto. Kay Arlene Cabrillos, good morning. Sige, naga-monitor gyapon sa Hacienda Guba, Porok, Dulunan, Central Maaw. Kay John Serna, good morning man. Kay Ana Sinoro, morning. Tugnaw ko no nga kaagahon. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. May lang nga pag-upod sa ato na. Kay John Serna, sige. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Kay Eden Medina, morning. Tamyaw ko no si Choy Adi Pasiti kag Bimbo Arcillas sa Barangay Binubuhan, good morning. Kay Dina Descripito, good morning. From Barangay La Carlota, may lang nga pag-upod. Kay Erwin Gonzales, good morning. Sa Maaw di Dudoy Taiko. Sige. Balik-balik ang ila sini nga ngalan. Kay Edgar Pilayo, good morning. Kay Milben Piñapel. Kay Jose Mongcal Torilla, nagamonitor sa Binalbagan. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning man. May lang nga pag-upod-upod, tagsagid, kakagahon. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Maria Pilo Baton, morning, pamati. Ari kami sa City Village, Barangay Kabog, taga Kabog na good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area.
Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Asawa patay bana pilason sa aksidente sa motorsiklo sa Banwa sa Kawayan. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian. May agaksyon na Fred, patay paglambot sa ospital ang asawa kag pilason ang bana matapos maaksidenteng ginabaniyang motorsiklo sa may sitio Hiles Purok 16, Barangay Inewan, Banwasang Kawayan, tinalikdan nga aga. Ang napatay ginkilala sa kay Richel Robles, 35 anyos, kag ang bana sininga pilason amo naman si Benedicto, 35 anyos, tanan nagapuyo sa Upper Kawas, Barangay Kanlamay sa amuman nga Banwa. Suno pa kay Police Corporal Bon Rivera, Kawayan PNP Traffic Investigator, nagapadalagan ining mga biktima sang hinali lang nga naglikaw sila sa tricycle. Pero didto nagdiretso sa may gutter, nagbunggo pa sa gamay nga tiyangge, kag naglapos didto sa punuan sang ipil-ipil, kag didto sila nagungot. Action Fred. Nakaangkon sang pila sa ulong asawa, rason siya ginkamatay, kag ang bana mga minor ang naangkon sini nga kapilasan. Wala sang helmet ang mga biktima. Sang lapit na lang dira nga bangga ang mag-asawa, may nagtabok nga tricycle nga going man pakadto man sa Inayawan. Direksyon ng Tubulata, abla si Rao. Oo. Pagkatapos, naglikaw ang driver, ang wala. Inang balita gikan sa Nokpo, ini si Aksyon Brian Morden. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sa Pinasa, lamuton ka sa amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo. Ako po si Jeffrey Tam, rest back sa COVID. Aba, magpabakuna na para sigurado ka, sigurado ako, sigurado siya, sigurado kayo, sigurado sila, sigurado tayong lahat.
magpabakuna na. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dayla inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negros anon. Ipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action no, Fred, ako pang isa kalalaki sa bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Proc Neptune, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Ang suspetsado ginkilala kay Ernesto Cardenas, 41 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Sunog kay CDEU Team Leader Police Lieutenant Joven Mugato, walo ka adlaw Action Fred nga ginbantayan sang kapulisan si Cardenas matapos makabaton sa report nga ining nagaduso sang illegal nga droga sa ilang nga lugar. Si Cardenas ang ginagkabing nga street level individual kag na-recover sa iya ang 8 ka sachet sang nasuspetsan shabu nga nagabugat sang 28 ka gramos kag nagabili sang 190,000 ka pesos. Priso karon si Cardenas sa custodial facility sa police station number 8. Balita rin sa patrol, ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa sininga panahon, importante. Aksyon Radio. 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 Tungod
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Tambay na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.